Sa number 5, Gobernador Eugenio C. Lacson may panawagan sa kay Isabela Vice Mayor Renato Malabor Jr. bahin sa wala sa gihapon maaprubahan nga budget sa Banwa. Tubtob sa karon, wala pa maaprubahan sa Sanggunian Bayan ang isang Isabela ang 271 million pesos nga 2022 budget. Sunod sa kay Mayor Irene Montilla, hindi sila makagiho bangod madamo sa serbisyo ang apektado tugas ang hindi pagpasar sa budget. Ang mga job order workers sumalin pa sa Enero sunod sa iya ang wala na bayaran kag may iban sa ila nga wala na nag-report sa trabaho. Sunod kay Montilla, madugay na siya nga nagahingyo sang dialogo sa SB para matalakay ang issue. Sa Enero 28 nga kumpleto ang SB sa signing isang peace covenant kag iya ginduso ang dialogo. Sunod sa kay Montilla, siya ang ginsabat ni Malabor nga bilang vice mayor, presiding officer lang siya kag siya ang magahingyo sa konsensus sang kaupod sa konseho. Nagpagwa sa appeal ang gobernador kay Malabor nga kuntani himuon niya nagakaigo labi na nga kahibalo naman siya sang papel sang vice alkalde. Damlag pa gisulatan na sang probinsya ang SB nga aktuhan na ang budget sang Banwa. Wala nagsabat si Malabor sa pakig-angot sang Digicast Negros sa iya. Samtang sa bahin naman sa ginahingyo sang SB nga 2 million nga budget sa ilang nga talatapan. Sunod sa kay Montilla, hindi na nila ma-revise ang 2022 proposed budget ilabi na nga sang gipatigayon ang budget hearing, wala man sila nagtambong. I'd like to appeal to Vice Mayor JR. No? It is not correct to say na presiding officer lang po. No? Follow the lead of Vice Governor Jeffrey Ferrer. He is also a presiding officer, but an active presiding officer na nagagiya sa iya mga upod sa Sanggunian Panlalawigan. Una, Sanggunian Panlalawigan member naman. So, makita mo man as Vice Governor, I was also an active presiding officer. No? So, do what is right and lead your Sanggunian bayan. Ang maantos diri ang mga pumuluyo, di ba la? So, we will not be able to move forward if we do not get to approve the budget that allows us to devolve. Muna ginahulat ko na ma-agree sila mag-dialogo. Because without dialoguing, how can we move forward?